Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, magdulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kapugusan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes, Marso 7, 2022. Makitan kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod kag mabatian pag sa www.actionradiobacolod.com.ph. Ang inyong tagbalita, Aksyon and Defensor. Kagkaroon sa atong mga headliners, una sa mga balita lokal. Bacolod LGU ginahulat ang aplikasyon sa pila ka mga buluthuan nga magapartisipar sa expanded in-person classes. Alert level status o kung alert level 1 status ginakonsider na sa Negros Occidental. Sa mga nagkapanguna nga balita national, pagpasaka sang sexual consent age isa na kalayi. 500 ka bago nga kaso sa COVID-19 may posibilidad nga maobserbahan sa katapusan sang Marso. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sa nga mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan, kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod.
Kag sa detalye sa atong mga nagapanguna nga balita lokal, ginahulat na lamang sa lokal nga panguluhan sa syudad sa Bacolod ang pagsumiter sang application sa mga bulutuan nga nagaplano nga makigbahin sa expanded limited face-to-face instructions sang Department of Education. Suno kay Councilor Renisito Novero, ang chairman sang Committee on Education sa Konseho, base sa resulta sang ilagin patigayon nga meeting upod sa local school board tinalikdan nga semana, kinahanglanon sa mga eskwelahan nga magkuha sang conformity gikan sa barangay nagasakop sang ila bulutuan antes ang approval sang EOC kag tatapan sang alkalde. Dugang pa ni Novero nga mga fully vaccinated lamang sa gihapon nga mga manunudlo kag estudyante ang pagatugutan nga makapartisipar sa mga programa. Sa piyagkabahin, ginahulat naman sa karon sa tatapan ang survey report sa Department of Education angod sa estudyante nga nagaedad sang 5 tubtob 11 anyos nga wala pa mabakunahan nga human ang manginbasihan nga datos sang syudad sa pag-request sa bakuna gikan sa DOH. Eskwelahan ang posibilidad magbukas na for limited face-to-face classroom instruction. Mahimo sila application or information sa city and then I advise them nga ma-secure sila sang conformity sa barangay officials. Then kung makasubmit na sila sa Office of the Mayor, sa EOC, kag matagaan approval, pwede na dayon sila ka-embark face-to-face. Ang kabahin sa pagpahayag sang ni Bacolod City Councilor Renisito Novero. Ginakonsiderar ni Governor ni Governor Bong Lacson ang pagpaidalom sa Alert Level 1 o kung new normal sa Negros Occidental umpisa sa Marso 16, 2022. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, may mga senyales na nga madula sa dalayon ang kaso ng COVID-19 sa probinsya, bangod man sa padayon nga pagnubo sang kaso. Ginpasalamatan man ni Diaz sa mga negrense sa gitpakita nga kooperasyon sa kampanya sang gobyerno provincial kontra COVID-19. Sa datos ng Provincial Incident Management Team sa PETSA nga Marso 6, ang Negros Occidental may 92 na lamang ka COVID-19 active cases. Magluwas sini may 5 lamang ka mga local government units ang nakarecord sa tig-isa kadugang nga kaso ng COVID-19. Ang Negros Occidental kalakip sa mga lugar nga ginpaidalom sa Alert Level 2 halin Marso 1 tubtob 15, 2022. So thank you very much sa aton nga mga fellow Negrenses for attaining this, no? 100 plus na lang kita sa aton nga latest active cases, and hopefully madula na gid ng any number, no? Sa iban pa nga balita lokal, natala na nga mag-abot sa Negros Occidental ang 25,000 doses ng Pfizer-BioNTech COVID-19 vaccines para sa mga kabataan edad 5 tubtob 11 anyos. Suro kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, ini ang ginpahayag sang iya ni testing czar Vivencio Vince Dizon. Ini nga bakuna ang halin sa gobyerno nasyonal kag usaron sa nagapadayon nga pediatric vaccination sa probinsya. Nagligad nga Pebrero 14, ginumpisahan ang pediatric vaccination sa Teresita El Halandune Provincial Hospital sa syudad sang Silay, kag sa karon nagapadayon sa iban nga mga banwa kag syudad. Dugang pa ni Diaz, may mga kabataan naman nga nakaschedule para sa ikaduha nga dose. May 363,249 ka mga kabataan ang target nga mabakunahan kontra COVID-19 sa Negros Occidental. Sa iban pa nga balita lokal, nagapati ang simbahan katolika nga wala sang malain sa mga aktibidad nga ginapatigayon sa mga kaparian kag laiko may angod sa maabot nga piniliay. Sunod kay Father Chris Gonzales ang Social Action Center, responsibilidad sang simbahan nga mag-edukar sang pumuluyo ilabi na sa tion sa piniliay. Para kay Gonzales, kulang pa mga tikang ginahimo sang simbahan agud na buligan ng publiko sa pagdesisyon sa maabot nga eleksyon. Dugang pa nakulangan pa man ang simbahan sa pagpabutyag sang kamaturan kag pagpangisog sang publiko. Nagapati si Gonzales nga dakong epekto sa mensahe nga ginpagawa ni Bacolod Bishop Patricio Buzon nga naghatag inspirasyon sa publiko sa pagpili sang tampad kag masaligan nga lider sang pungsod. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time alas 6:19. Santon Plus Gold dako mabulig
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka.
Account Kuni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Kuni. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sa work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa Kag sa detalye sa aton mga nagapanguna nga balita nasyonal, ginpermahanan ni Presidente Rodrigo Duterte ang layi nga nagapasaka sa pinakanubo nga edad sa sexual consent halin sa 12 tubtub 16 anyos agud nga mas matutukan ang proteksyon sa mga kabataan batok sa sexual abuse. Nasaad sa RA 11648 nga nagaamyenda sa Anti-Rape Act of 1997, ginakabig na nga statutory rape ang isa ka legal na ang edad sa tawo nga wala pa nagaedad sang 16 anyos. Sa pihak sini, ginaklaro naman sa layi nga wala sang sarabton ang pagpakighilawas sa 16 anyos kung ang partner sini ang mas may edad sang 3 ka tuig. Wala sang puwersa nga ginhimo kag may pagsugtanay sa tunga sang 2 ka partido. Samtang hindi mapatuman ang nasambit nga exemption kung ang biktima wala pa nagaedad sa 13 anyos. Ginalantaw sa Independent Research Group nga Okta nga may posibilidad nga maganubo sa 500 ang kaso sa kada adlaw sa COVID-19 sa katapusan sa bulan sang Marso o kung sa una nga mga adlaw sa masunod nga bulan. Apang nagapabili ng panumdum sang Okta nga magsunod sa minimum health standards. Tungod ini ang isa sa mga nakitang solusyon para sa madasig nga magnubo ang kaso sang COVID-19. Kalakip man sa ginapilar ni Okta Research Fellow Dr. Guido David nga magpa-booster shots ang publiko bilang dugang nga proteksyon batok sa virus. Gina-consider na sa Department of Education kung DepEd tugutan ang pagpatigayon sa examination sa mga eskwelahan sa piyak nga yara pa ang presensya sa COVID-19 pandemic. Suno kay Assistant Secretary Malcolm Garma nga sa karon ginakompleto pa ang guidelines sa angot sini kag mahimo maumpisahan subong nga bulan sang Marso. Ginehemplo ni Garma ang pagpatigayon sa large scale assessments nga amo ang Program for International Student Assessment o PISA nga pwede himuon sa sulod sang eskwelahan. Wala sa nakitaan nga pagbago sa suggested retail price sa SRP ang Department of Trade and Industry sa piyaksang sunod-sunod nga pagtaas sa presyo sang gatong kag kinagamong sa Ukraine. Ginpahayag na DTI Under Secretary Ruth Castello nga nakabato na ahensya sang apelasyon nga price increase apang sa isa lamang ka manufacturer. Ginpahanumdum ni Castello ang publiko nga ang epekto sa pagtaas sa presyo sang gatong kag komplekto sa Ukraine ang indi girayon mabatyagan sa Pilipinas tungod 3 ka bulan pa antes ini mag-apekto sa presyo sa mga nagapanguna nga balaklon sa Pilipinas. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:30. Ginpahayag ni Manila Mayor Esco Moreno Dumagoso nga ang liwat nga pagbukas ng New Zealand o New Manila Zoo amo ang katumanan sa iya handom nga mag-compete sa kilala nga Singapore Zoo. Kanangin paborito man nga atraksyon sa mga lokal kag dumuluo nga turista. Suro kay Moreno ang pagbukas ng bago gin-renovate nga zoo sa Malate ang magatag sang dungog kag kalipay sa mga Manilenyos nga nagapangita sang adventure kag kasadyahan kaupod sang ila pamilya. Gin-imbitar man sa presidential aspirant ang mga residente sa San Andres nga bisitahan ang New Manila Zoo agod i-enjoy ang wildlife kag botanical gardens sa lugar. Una sa balita, una sa aksyon.
Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:30. Inyo ginpamatian ang kabugusan nga detalye sang aton mga natipon nga mga balita. Dili lamang sa Action Balita Evening Edition karon nga adlaw Lunes, Marso 7, 2022. Sa liwatang inyo tagbalita, Action and Defensor. Mga ka-action sa rin ka man sa Pinas, labuton ka sang amo na balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio.